Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kaya inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, ang iyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog kanay, sa bisan anong at kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod,
Number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 13 na bulan sang Enero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, pila ka mga dalan kag taytay sa Northern Negros hindi gihapon malabayan sang salakyan bangod sa halit sang baha. Pila ka negosyante wala sang problema para magbakal sa bakuna sa ila empleyado. Babae nga nadakpan sa bypass sang Kabangkalan PNP, ginakabig dako nga personalidad kon pagduso sang duga ang istoryahan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpalayag sa Malacañang nga ang COVID-19 vaccine nga gindevelop sang Sinovac amo ang nagaisanon nga pilian sang mga Pinoy tubtob sa bulan sang Hunyo matapos nga ang bakuna gin-manufacture sang Western countries ang mangin available na sa una ka bulan sang tuig. Ginimo ni Presidential Harry Roque ang pahayag matapos gin-insister nga hindi dapat magpili ang mga Pinoy nga makaangkon sang libre nga bakuna. Ginpakamalaot naman sa mga mamalida ang palayag ni Roque kag ginpahayag nga kinamatarong sang kada Pinoy nga magpili ilabi na nga seguridad sang ikaayong lawas ang ginahambalan. Ginakabig sang madamo nga Senador Indy Patas ang palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang mga Pinoy hindi dapat magpili kung ano nga brand sang COVID-19 vaccine ang ibakuna sa idalom sang immunization program sang gobyerno. Suno kay Senador Ping Lacson, hindi maayo i-control sang gobyerno kung ano nga brand sang bakuna ang dapat ihatag sa kada Pinoy. Ginakabig naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga mahimo makaapekto ini sa vaccination program sang gobyerno. Ini man ang concern nga ginpalapot ng day Senador Risa Hontiveros kag Joel Villanueva dalang panugyan sa Malacañang nga maghalong sa ginahatag nga komento. Gusto man ang dalagko kang mga manggaran nga mga personalidad, dalagko nga negosyante diri sa pungsod Pilipinas nga makasarang iya magbakal sang bakuna, hindi mo na iya mapunggan. Masiling ka nga, okay, Sinovac lang ang atod gamiton.
kung ako karon bilyonaryo nga makasarang magbakal kag sa Pfizer o kung AstraZeneca o kung diin ako magbakal sang baksin, nga apiliton mo kuya sa isa ka brand lang nga akong baklon. Kay makasarang ako magbakal kag pagusto ako pili sa bakuna nga itoslok sa akon para sa akon ikaayong lawas. Pati dire dahugakumon pa sang gobyerno nga pila ang negosyar sang gobyerno sining Sinovac nga ni. Dapat ang tao tagaan mo free will kung ano ang luyag ya. Kung makasarang siya magbakal sa kundiin man, ano man nga klase sang bakuna, dapat respetuhon ini sang aton sini gobyerno. Natural, kung ang mga imol kag iban nga mga frontliner nga ginbaklan sang national government sang bakuna, of course, amo na ang gamito nila. Pero sa pila ka mga sektor, pila ka mga sosyudad, nga luyag magbakal sang masarangan nila nga baksin sa kung ano man nga sayo sa bakuna, ila iya kinamatarong. Ginpilak man kabay sa gobyerno, sa aton sektor, ang iban iya nga mga manggaran, may mga worker sila, makasarang sila magbakal sang baksin, pagusto sila kung ano nga brand ang baklo nila. Hindi kayo maghambal si Ruki nga Sinovac lang ang nagkaisanon, wala ka na pilian nga gamiton sang Pinoy. Daw hindi mayo ini. Ang buot siningon, hindi pagkontrolon nga may dako ka mo nga negosasyon sa sining kompanya sang baksin. Ang buot siningon, tagaan mo ligwa. Ako gabakal sang akong baksin, pagusto ko kung ano nga brand ang gamiton ko. Hindi ako pagmanduan nga dira ako mabakal. Kung may negosasyon kamo inyo apang hindi maayo nga hambalon mo nga amulan nga brand ang baklon. Kung amo na nga brand ang baklon sa gobyerno, bahala ka mo. Pero ang pila ka mga sektor hindi mo mapunggan nga magpili sang brand gagamito niya kay para inaya sa ila ikaayong lawas. Nakahibalo sila kung ano ang mas maayo para sa ila ikaayong lawas basta dinapahanugutan lang sang departamento sang ikaayong lawas. Amo ina nga nagpalago ang iban nga mga mamalida kaya daw hindi amo ang palayag sang palasyo paagi man sa spokesman nila nga si Harry Roque. Ay, portiho. Anong natabo niya nga pati ang gibaklon sa mga pribadong sektor daw hilabtan pa sa gobyerno. Dapat nila pasalamatan nga hindi tanan nga pag magpabakuna gastuhan sa gobyerno nasyonal. Kamay ara mga pila ka mga pumuluyo nga willing magbakal sa bakuna para sa ila kaugalingon kag para sa ila mga worker. So, babayan ta kung maayo man lang, basta ideklarar lang sang departamento sa ikaayong lawas nga safe kag pwede na ibakuna, bahala sila kung ano nga brand ang ila baklon kag hindi na pag-intrahan pa sang gobyerno. Bahala ang gobyerno sa baklon niya kung diin siya nagnegosyar. Ang pila naman niya ka mga sektor, bakal man sila sa ila bakuna para sa ila kaugalingon, para sa ila ikaayong lawas, kag para sa ila mga worker. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang palibot sa Bacolod kag Negros? Mabugnaw ang huyop sang hangin. May irkono sa palibot samtang nagalibot-libot ikaw sa mga dalanon, magwa ka sa puluyan mo, ang huyop sang hangin masyado kabugnaw. Maayo man ini. Kung mabugnaw, maayo sang sa init, pero delikado para sa kabataan, kay basi magdadala naman ini sang pamalatian. So ekstra nga paghalong para sa aton mga kauturan. Kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang aton mga merkado? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta mga remedyo general? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod sa sini nga kaagahon? Balita sa Patol.
Opdan kita sang patrol ginaman karon ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Matugnaw ang kagahon. Bado tunoy Pasko gyapon ba? Dugo da igon kay. Katugnaw gid sang kaagahon. Daw mabatsagan mo bala aksyon na Fred nga kapamukaw sa nagakatulog nga balatsagon ang aton kaagahon subong. Grabe gid subong aksyon na Fred, no? Anyway, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. And subong nga kagahon aksyon na Fred ang sitwasyon karon sa Dakbanwas ang Bacolod. Duka tugnaw aksyon na Fred. Line ako na signal aksyon na Fred. Pwede gamit lang ko sa special com aksyon na Fred. Basi pwede ko kalusot aksyon na Fred. Kaya daw nagloba tabi akong monitor eh. Areglado saylo ta sa special communication no problemo. Ara na, kinasaylo na sa aton engineer ang aton sini komunikasyon para sa maathag mo nga pag-report dira sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Mas mayo gani kon sa piyak ka komunikasyon, special communication para maathagan gid ang limog mo. Areglado, ginatawgan ka subong sa aton engineer para magpadayon sa imo sini sitwasyon report sa siyudad sa Bacolod. Engineer, okay na? Okay. Action Alvin, come again. Yes, aksyon na Fred, dari na kita subong kagahon di ang sitwasyon sa Dakbanwa subong sa Bacolod masyado ka pangway kundi ang katugnaw gid lamang aksyon na Fred sa tiyempo muning mabatsagan ta subong kaagahon na daw kag makasiling kabala pwede isa pa kape Kapadugang padugang aksyon na Fred, no? Padugang pa. Muli ang mabatsagan sa bunga kagahon. Temprano pa nagabiyahe ang pila natin yung mga kulturan, especially ang mga katapang mga tricycle drivers, pipila pagid lamang ang mga jeepney drivers ang makitang aksyon na Fred, pero ang kalabanan ng mga taxi wag gigibiyahe kundi ara gid lamang sa kilid sang dala, no, sa silinga tinion. I believe kakastulog pa sa silinga tiyempo ara sa may kilid sang regional hospital ara man aksyon na Fred ang iban sa mga gasolinahan. Abri naman ang pila ka mga nagabaligya sang pandesal. And at the same time, action Fred, amuni ang maayong kagahon kahit pa paano kita kabatsyag sa ulan, no? Previous days, nag-ulan nabi. That is why aga pa, mabatsyagan mo na ang basa, kaga of course, nabalantugnaw man, kay tungod yang aga pa, basa ng tiil, katungod sa katugnaw, pero subong nga kagahon aksyon na Fred, mayo ang aton sininga tiyempo. Although ginapalibutan tagihapon sa galom aksyon na Fred, pero kabay pa ha, hindi na mag-ulan para makapahuway man. Ang pila naton yung mga kauturan sa kakulba, bala aksyon daling na iti Fred. may low pressure naman Gani man. Yan, balantayan na naman ang Northern Negros. Makon mo na, may pila pa ka mga dalan di magian. Sa Northern Negros, may pila ka mga taytay ang inagkalaguba bagod man na sang baha aksyon na Fred, no? So, sa aton sining mga kauturan na still extra nga paghahalong kag mag-urualig mo sa rakasang panahon. Pero kabay pa, no? Kahit paano nag-untat na ang ulan. So, sa piyak sining untat na ang ulan, yara na, nagabiyahe na nga aton sining mga kauturan nga temprano pa nagbugtaw. Damo naman subong nga kaagahon nagprepara na bukas na ang Burgos Public Market ang Libertad, and at the same time makitang aksyon na Fred nga temprano pa nga naga-deliver na sang ice para sa mga isda. Mayara naman aksyon na Fred nga prepara na sa pagbaligya sang ila sining mga isda utan kaga iban pa aksyon na Fred, no? Previous days nagsaka ang presyo sang nagsaka ang presyo sa mga isda bangod man sa nagbangod man sa tiyempo aksyon na Fred, no?
Pero subok sini nga kagahon, check apunta kung bala ang isda nag-nubo, ang supply, nagdamo. Action Alvin, Yes, sir. kamustang signal tada? Muna action na, Fred, ang signal ta diri, mayad man, no? Although, may portion nga hindi mayo action na, Fred. Amo gani kay may tawag dire nga daw medyo may diferensya gawang signal. Yes, action na, Fred, no? May portion nga nagburot yun lamang. Anyway, basi, makulang karon na. Matagaan solusyon ni Chief Noel, no? Ang aton sining signal. So, ang mabatean ta sa sulod karon sa merkado, of course, ang matamat na nga paglasar sa ila sining mga isda, may araw man niya nga naghiwa na sa ila sining mga isda. Nilit gyapon ang supply sang isda yun na, Fred. Masyado ka nilit. Oo. Sige pare Mayo. May anong kulang available ka do duha tatlo lang ka klase. Ha? Ya bangros tilapia lang. Bangros tilapia lang. Bangros mo dagko man yan paano mahal dag 200. Dag 200 action na Fred ang bangros niya punong ni pare no kay may tilapia ka. Ada gating. Ang tilapia mo ya. Ang tilapia 180. 180. Mo duha lang ka klase. Daw niya kuritot man nga may klase sang bangros, no? Kung ano ito pila ni siya? 140 ha? 140 action Fred. Amo na niya yung damsa. Damo isa. Siguro. Oo, damo isa. Gagmay pa action na Fred, no? Actually, kung lantaw ni sa mga punong ni si Media pa lang ni siya. Duha lang gali ka klaseng niya, no? Bangros kag tilapia. Oo, 140 kagmay, ang dagko 200. Ang tilapia 180. May mga bagay nga balantayan taman subong action Fred, no? Magluwas diri. Of course, ang available ay pang ibang bangros lang gihapon action Fred, no? Bangros ang kalabanan ng mga available subong pero may ari diri available nga mataan nga okay naman ini may ari pa diri ano available mo magluwas sa size dira bangros ano si Junior action na Fred ano bulaw no bulaw pila ng bulaw mo 200 lang 200 no na supply no gani may pagkagapon may pagkagapon may isda pa subong ay nagid. Oo, subong action na Fred, maayo pa kahapon. Kaya malain ang panahon, hindi ka panagat eh. Oo, gani man. Kung kalabanan, makita ang tara subong action na Fred, bangros. Tatlo pa lang ikaklase niya available. Mayong bangros ka may punong. Oo, punong. May araman action na Fred nga dagat, pero nabala sa mga kilid, mga fish pen ang tabag sa action na Fred, no? Kanga isang himamaylan, kitandaya sa hinigaran, pili sila may mga fish pen na. And tiket pa paano makabig mo nila yung baybay o kung dagat action na Fred. Pero may available subong ang ang available man the reaction Fred. Sa ito kita, pakinason, no? Pakinason, ang punaw. Ang sigurado ko, yung punaw niya, lingin niya si B. Magalona, no? Sa B. Magalona, sa Madalag, Barangay Madalag. Oo, yung mga punaw. Tag-80 ang kilo. Tag-80 action na Fred, no? Ang kilo, sa punaw, kahit pa paano, may mga atado man di, pwede ka niya, bisa na atado, pwede na, no? At pila? 20 atado, 3.50. Oo, 20. May pasayan ka man the reaction na Fred, no? Pasayan mo yung atado, ya, pila ya. 20 ang atado. Tag 20. Oh my God, kuno troubles yun, no? Ang tawag ka niya? Akasag, pero gagmay. Gagmay pang subak sa tambo. Oo, pero... Tag 20 man ang tumpok. Tag 20 ang tumpok. Tag 20 ang tumpok. Amaling available. Si Bagungon? 40 kilo. 40 kilo. Ang isa pa? Ang sisi, tag 20 ang baso, 3.50. Tag 20 ang baso, no? Tag 20 naman ang baso, action na Fred, no? Inihatanan sa linya sa Ibi Magalona. Taga Ibi Magalona ka man. Taga Barangay Madalag. Taga Barangay Madalag, action na Fred, no? Salamat yun, ya. Ang
kung subong aksyon na Fred, no, ang sitwasyon. YGT ba ng mga isda available action Fred, kundi mga pasayan gid lamang, pero kadto kita para sa aton sining mga kauturan nga luyag pagid no nga mag kabalo kung pila subong ang presyo sa karne. Kadto kita action na Fred sa karnehan bala may pagsaka ang presyo sa karne o maintain gihapon ang presyo sa karne. Of course, karne baboy kita subong aksyon na Fred tagkaranay himor silit sa migo taga-tagtas no amo niya ang balya sa pisan. Sir, presyo subong sa karne sa baboy pila 240. So medyo nagsaka ta sir no pila gin saka ta sir 20. So 240 ang presyo. Karne lang ni sir no o karne sang baboy. Kuno siya sir mga tulaan ta sir tag pila subong para 130 para 130 para 130 ang para sa kung diri naman kita sa mga kaangay sinantiil pila na isa subong 160 action na Fred ang tiil no sir. Thank you din sir amo ni ang mga available para subong dugay-dugay baka ara na kanding arawan aksyon na Fred no maning so may mga manok sarado pa man pero basi available subong kita kasi may lagi isda o isda mga manok baligya isda aksyon na Fred gamal bigya kumaigid isda Bakal karne subong baboy baka. oo baboy baka ang bakal sa kamon kay sigurado Karne manok. Fred. Oo, karne manok ang ma-shift sila sa iba naman nga suwade ko kung amo lang niyang pastada sa mga isda dasig ni maubo sa aton nga mga kauturan or basin maybe maguro adlaw ara na aksyon na Fred. So para man nga pila ka mga sitwasyon karon na diri sa aton sining area especially sa Burgos public market. Ang presyo sa merkado and at the same time ang sitwasyon sa takbaw nga kolod ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sa Burgos Public Market Direction na Kiraw, ang kaaksyon nyo, aksyon, Albini Grab. Una sa balita, unsa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na matugnaw ang panahon. Uy, dumega sulod. Okay, una nga hutong sang aton sini roll call karon nga kagahon kay Edward Estranuba Francisco, kay Ronnie Sedayon Gordon, kay Alex Muntisa, kay Jen Elmitanyo Barrios, subong man kay Christy Aribalo Sangbalia Dulid, kay Pili Barniso, kay Jory Montiliano, kay Mon Lisay sang Hinigaran, kay Milili Uligo Live naga-monitor, kay JP Martinez, good morning lang, kay Vanessa Mayo, always good, naga-monitor ko no sa programa. Thank you gid bisan paano okay lang basta ara kamo ariglado, happy na kitas na basta ara kamo nagaupod sa aton tagsagid kakaagahon. Ariglado. Sige. Kay Jen Elmitario Barrios, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Oh, ano ang manamit tulo timplahon nga pamahaw, karon nga kaagahon. Wala ko nukuan. Medyo juta isda. Luto kita ginatan nga langka ning tinuktok nga langka bla. Baklan tagata, pagkatapos batuan kag paitan, pagkatapos laktan mo isa ka kilo baboy. Perte sa pagkanamit. Pagkatapos kilaw karabanos bla.
butan mo kamatis kag sibuyas Bombay, kabutangan pula nga itlog. Sa pagkanamit, wala tupong. Amuning kanamit ka pamahaw karungaga para bulubalhason kita sa katugnaw sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Ari ang tikang sang panahon, ang low pressure area nasiplatan naman sa 160 kilometro na bagat na nasidlangan sang General Santos City. Tel-en sang frontal system ang nagaapekto sa Visayas. Amihan ang nagaapekto sa Luzon. Ang Visayas maka-eksperyensya sang bagal umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag panaguob bangod sa tel-en sang frontal system kag low pressure area. Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang bagal umon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Kasarangan tubtob mabaskog ngangin gikan sa naaminhan na sidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Oy, sa mga nagatanom tubo, medyo minus ang atong produksyon karong nga tuig. Ginarekomendar gamit kamo sang Unique Complete Fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unique nga complete fertilizer of di lang sang 2 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang inyo sang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na.
Kamusta ang aton mga kauturan sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental? Porte gyapon, no? Porte gyapon ang katugnaw sang panahon. Kagabi, amo na to'y katugnaw sang panahon. Isa naman kakabuhi ang nadula. Ang 59 anyos nga lalaki, patay matapos lutangon, samtang nagapanyapon pa sa sulod mismo sa iya balay, dira sa DC1 Regent Per Home Subdivision sa Barangay Alihes. Nakilala ang napatay Jeffrey Parandas. Kumpirmado sang otoridad nga ang biktima ara sa ila drug list. Isa lang kalupok na batian na pagsulod kag pag-imbestigar sa kapulisan, ulogid ang igo. Ang report, 3 katawo nakita, 2 dire ang nagsulod sa iya nga balay kag nakita ang 2 ka motor nga among ginsakyan sa taglutang. Patigayon sang investigasyon nagapadayon, bangod sining isa naman kabiktima sa paglutang kagabi. Kadelikado, no? Subong kung tuyuon kapatyon, bisan diin ka lang, bisan sa sulod sa puluyan mo. Kung gusto ka nga patyon, wala problema gid. Kita mo na kung kaysa ang kabuhi kadelikado subong. Labi ng gid ko na ara ka sa listahan sang druga mo na siling ko, kung luyag kamo nga mabuhi malawig, untat na kamo sa bisyo nyo sa druga. Nantawa ito nga nagakatabo bla. Mga headline subong mo. Amak mo 2 ka lula, dakpan, nagabaligyaman siya bo. Lula na. Ay anong plastada ini. Dagin himo na nila negosyo ang siyabo. Kita mo gilang. Sige. Morning dira kay ining Halandone Agustino Canagan. Kay Evelyn Pamusino, good morning lang. May lang pag-monitor, tagsagid kagkagahon. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamantiga Bugtaw na siya, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia, dira sa Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo, Pulo Pangapi, Canada, kay Roy Marino, kay Toto Raul Alibuga, kaladlad ka na, sang negosyo mo, kay John Hidalgo sang Manapla, good morning, kay Pare Erning Horilia, dira kay Paring Istoy Querido, good morning lang. Kay Paring Nick Barca, Cano Rivera, James Patalag sa JC Sindico, Monsing Syukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, dira kay Jute Pascua, kay Lori Nicanson, kay Bonnie Albincula, kay Bibitan, good morning, dira kay Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap, naga-monitor in sila, tagsagid kakagahon. Kay Melvin Peñapel, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na sa Kabug-Osan, sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sano pa yan matala ini? Ang ulan, ang tulo-taliti, ang galom kag low pressure area, subong man ang hangin nga dalasang ambihan. Porte, gareklamo ng pila naton ka mga kauturan, porte, nagikuno sa pagkatugnaw. Ay wahapin sang aton panahon subong, no? Ga bulubisyo ang panahon, mangod sa mga low pressure. Kay siling sang pag-asa, sining pagsulod bala, ining pagsulod sang bagong tuig, unang sinimana binulan sa tinuig, posible nga asod-asod nga bagyo ang magasulod sa pungsod sang Pilipinas. Kabay pa, bisan paano malampuwasan naton ini. Kay kabudlay, amak mo, kung sige-sige ini, kung magsige binulan, wahapin, ano ang matabo sa aton? Kung kaysa, hindi ka man kabasol, hindi ka man kapangakig, kay man kinaugali iniya. Ano na bala? Kinaugali. Wala kasang akigan, wala kasang basulon, kay man
ginapahibalo na kita nga tag sa katuig hindi maglubo sa 24 ka mga bagyo ang mahimo magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang mahimo mo halong, ang mahimo naton ang tanan-tanan nga mga lugar nga ginabaha tagaan solusyon. Amo nang imuon naton. Ano ang imuon sa mga syudad kag banwa nga ginabaha halin sa bukid o sisaon ta kon anong kabangdanan? Number 1, posible alot ng aton kagulangan, kalbo puro-puro na. Ikaduha, posible ang mga alagyan sa tubig gintabuna na sa mga establishmento komersyal. Ikatatlo, ining pagkotkot bala sang duta kung kaisa, kwari nga ni, basi amuman ang kabangdanan. Madamo sa mga kabangdanan nga dapat natuntungdan. Kag ang gobyerno lokal kag probinsyal, amo ina sila ang dapat mag-imbestigar. O sisaon, kung nga amo na ining nagakatabo subong. Kaya kung hindi naton ini matap na mas temprano, mas lala pagid ang aton mabatyagan sa palaabuton. So now na, subong na, o sisaon ta. Ano gid ang kabangdanan? Kag ano ang mahimo sa mga banwa kag syudad para mapunggan ini? Anong himuon naton? Kinahanglan subong diho na. Subong hulag na. Basi kon wala man naton ginapangamuyo, pag-abot sa tiyon, basi bala nga ulihin na ang tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Oy, sa aton mga kauturan, bangod sining pamalatian bala, kalitan naton, kag hindi kita magduwa-duwa nga magpa-check up libre nga medical check up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tub-tub alas 10 ang takna sa hapon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Anano pagid ang pila kadalagko nga mga balita nga aton arang kadahon para karon nga kaagahon. Ang tanan karon nga mga kasyudaran kag kabanuhanan, mga probinsya naghanda na. Nagapain na budget ba ini maayo man para sa aton nga mga utod. Ining iba naton nga mga dagko nga mga negosyante pananglita na be nga magdesider tanan nga magbakal iya kag ila ya gasto ang matabo makapian-pian ini makaiban-iban sa gasto sang aton gobyerno nasyonal. Nami man pro. Abi kon may kulukarta ka malang kag makabakal ka butang ko abi ang empleyado mo 20 kabilog, ikaw ya shoulder sang ila sini bakuna. Sa dagko yang nga mga kompanya nga may ara kabi empleyado tag 200, tag 1,000, ikaw man shoulder sa ila bakuna, manami ini. Kag amo nang siling takaina, hindi pag limitahan sa gobyerno nga pabaklon sang luyag nila. Kung ano yung luyag sang magbakal, ano nga brand ang ila gusto, pagustuhan mo na ya. Kaila niya kwartang ginabakal. Basta maayo lang kag hindi makalit sa pumuluyo. Amo na bla. Hindi nga siling amo ginibaklo naton. Ordiran sa gobyerno, ginabuligan ka na.
sang private sector daw pilito mo pa kung ano yung negosasyon mo dito. Ang punto na base kung dito kita mabakal, ginapilit kid. Base may ginansya, wala man. Talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo, sa dugang pagid nga mga impormasyon, samtang ginamonitor naton, anano pagid ang mga nagakatabo subong sa bilog nga probinsya. Kamay ara pa mga dalan kuno nga daw hindi pa malabayan bagod nagataas ang tubig. Hindi mo na mapunggan kayo? Sige pa. Medyo tulotaliti lang siya pero launtat. Alinsaga, tag 24 oras. Sige ang tupa. Ti amat-amat na gahumok ang duta. Amo na siling naton. Ang aton na pangabay sa inyo. Extra nga paghalong kay kadelikado gid. Puerte kadelikado kon padayon nga nagahumok ang duta base makatuga sang landslide. Areglado. O sige, standby ka mo anay. Relax ka mo dira. Mabalik ako, unahon ko lang ining aton paid program. Balikay pa kita pagkatapos ini. Standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Balik kita sa atong pagpangalagad. Morning lada kay Warren Ortiz, kay Noel Amar, kay Ana Marie Tahan Padilla. Good morning kay Andrew kuno. Naga-monitor karon nga kaagahon. Bisan paano, matugnaw ang kaagahon, padayon kita iya sa pagpangalagad. Ang politika, gapanimaho na, bangod kay makita na naton, amat-amat na, nga nagatuluhaw nga mga uhong ang mga politiko. Remember, 2022 presidential elections alin sa ibabaw pakadto sa idalom, ti mga sobra na lang isa katuig. Suporte na ang mga ngalan subong gaginuwa-guwa na. Mabatyagan na ang ginios-gios sang mga politiko. Sa panahon niya sang kinampanyahanay, gabalbal na sila subong. Taman sa Oktobre, filing nga sang Certificate of Candidacy. Amo ina nga porte na subong. Mabatyagan ta na ang pagginios-gios sang mga politiko. Amo na siling ko, pili lang kita. Sa maayo ka gusto mag-serbisyo. Manami iya ko ng nagaserbisyo husto. Amo ang ibutang mo sa pwesto para hindi dihado si Juan de la Cruz. Ti mabatyagan tanani ang amat-amat nga pag-init sang politika sa bilog nga pungsod sang Pilipinas.
Perti ini kay Manti. Manaog na si Presidente Rodrigo Duterte. Pili kita bag-o nga presidente. So, kinahanglan ang pagpili Portigid, ha? Bawidyo si Padsiparon, tagid maayo, kay kabudlay nga magbutang kita sang leader sa isa ka pungsod nga hindi maayo magdala. Hamak mo nga nabudlayan gani ang isa ka alkalde sa isa lang kabanwa kag syudad. Labi na gid nga butangan ta sang presidente nga di makaisrot sa pagpadalagan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aba, mabutang sa delikado ang pungsod Pilipinas. Sukalong pili, subong pa lang, medyo panalawsaw na kamo. Sino ayan? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Ariyan na yun, paibalo sa inyo, labi na gid sa mga mangunguma. Kung wala ka sinuptan, delikado man. Kung manubo ang presyo baklanay sa ngumay, kapanghakroy man ang mga mangunguma, hindi ka kabayad la sa kinabakal mong abuno kag pestisidyo. So ining tuig 2021, ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Good morning sa Sor, Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Matugnaw ang panahon, no? Baw sa kabukiran no sibong matiyag ko daw, ano-ano malang gapaligo ka sa yilo. Porte, matugnaw pa ni hasta sa bulan sang Pebrero, samtang nagakatunaw pa ang ice sa iban nga mga kapungsuran sa Iberia, China, kag iban pa. Amo ni nga pagkatunaw sang ice, pagdapya sa hangin, kag magsintrode sa aton, dalon sang hangin amihan ay aba, porte sa pagkatugnaw. Pero, pag-abot sa bulan sang Marso, kabay pa ang La Nina, hindi magdugay. E pag-abot sang Marso, summer na. Ambot silingon, tig-ululan, tapos tig-ilinit. Galing ang tao, dawala man tasang pangadtuan sini. Kung tugnaw, reklamo. Kung init, reklamo. No, pati panahon daw, hindi makaintindi sa tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na, kay Dana Alojado. Good morning lang. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagawon. Okay, standby anay. Mabalik kami pagkatapos ini.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Nagadapyan na ikaw nang ginapamatian na mo.
mga sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na, kay Donato Abuanda sang Cavite. Good morning. Kamusta na sa Cavite, tugnaw man? Kay Aida Alunan, kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Las 5:07 na, standby anay, mabalik ako. Mamahaw lang kami kay birthday subong ni Aksyon Dorel Cabato. So damo di pagkaon. Samtang naga-komersyal kita, mamahaw kita sa kaadlawan ni Aksyon Dorel Cabato. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Ibon Boucher sang Germany, kay Alex Puentes, kay Bots Bibot, bao tugnaw kuno sa Greensville, tugnaw man ni Samon, kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kay Antoinette Piliado, morning kuno kay Dudoy, kag Arlie Piliado. Subuman kay Milchurita Perer, good morning man. Kay Lily King, good morning. Diri kita anay, oh. Kapi-kapi kita anay. Kay matugnaw ang panahon.
Dr. Alfred's Green Coffee ang aton gamiton. Nami ni, kay gapangapin na kamo healthy pa kamo. Ang Dr. Alfred's Green Coffee gintun-an ini sang mga sayantipiko dito sa Estados Unidos. Dito na diskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa iyan natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green Standard Time, las 5:15 na. Diri kita. Mga balita na tod sa Kapitolyo, pila ka mga dalan kag taytay sa Northern Negros, hindi gyapon malabayan sa salakyan bangod sa halit sang baha. Balita Kapitolyo. Detalye sini pod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Mayara gihapon sa pila ka mga dalan kag taytay sa Northern Negros ang hindi sa gihapon malabayan sang salakyan bangod sa halit dala sang nagaluntad nga baha nagligad nga adlaw. Sa datos nga ginpagwa sang gobyerno provincial as of alas 2 kahapon sang hapon Enero 12, ini nga mga lugar ang nahamtang sa Zone 3 Talisay nga sa diin ang riprap sang taytay nagkulaps kag ang Palapala Road sa may Purok Sigay Zone 3 ang nagka-collapse man kag init sa gihapon malabayan sa mga salakyan. Sa barangay Bagtik Silay City, Hacienda Marian Bridge naapektuhan man kag hindi man malabayan. Hacienda Bagakay Bridge amo man naapektuhan man sa baha. Gimbalaon Sangay Bridge partially impassable bagod man sa nagluntad nga landslides. Sa kanabuo naman sang mga nagkalahalitan nga puloy-an, mayara sang 120 tanan ang totally destroyed, 1,040 ang partially damaged, nga may kabugusan nga total nga 1,158. Ang sabahin naman sang pamilya nga naapektuhan, naglabot sa 38,291 nga may 28,061 ka mga individual. Samtang ang arang sa gihapon nagapabilin sa mga evacuation centers naglabot sa 2,631. Ang kabugusan nga barangay nga nahalitan nagalabot sa 83 kag ini nga mga barangay ang halin sa Silay, Cadiz, Ibi Magalona, Manapla, Talisay, Victorias Escalante kag Syudad Sangsagay. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Sinika Mahilom, good morning Kay Dodge Dalida, kay Maria P. Marabilia, kay Josimar Vitorino, kapamangkot siya niya nga wala ka mo radyo. Dugay-dugay, gin-tuning lang para nga bisan paano pagbalik, mabulbaskog na ang signal. Mabalik kami pagkatapos ini. Norma. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga 5:22. This time check is brought to you At kibir kay Apple Alvarez Tade. Kay bibot gado batos-batusan no, sa Libertad, naga-monitor siya. Arihos aton mga utod kung may kapan kamo nga bukol sa lawas, ang iban di maphamtang. Kisang una ining goiter bukol sa baga, tumor kag iban pa, ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera wala gid problema. O galing amo lang ina, may agi, may pilas, may pinalian. Sa karon, may natukiban, number 1 nga magpatunaw
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pambudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo
Action Radio Philippine Standard Time las 5:30 na morning lada kay Imbong Gio Ocampo sa Maaw. Subuman kay Di Anton Diaz sang Patria Village nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Tulutugnaw ang kagahon na bulugtaw na kamo kag mangapi. Dire kita balita naton sa City Hall pila ka negosyante wala sang problema para magbakal sa bakuna sa ila empleyado. Balita City Hall. Detalye sinyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayan Action Fred, mayara na sang inisyal nga pagsugilanon si Bacolod City Councilor Renesito Novero sa hanay sa mga negosyante diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred. Angot sa pangabay sang LGU kung mahimo, ang mga negosyante na ang magbakal sang bakuna para sa ila sining nga mga empleyado. Kung madumduman Action Fred, damlag lang ginto ginan ni Mayor Bing Leonardia si Councilor Novero nga mo ang mag-istorya sa hanay sa mga negosyante angot sa sining nga pangabay. Suno kay Novero Lunes ang hapon sang nag-umpisa ang iya sining pagsinapol sa pila ka mga businessmen diri sa Bacolod City Action Fred. Kagiyagin pahayag nga nagakooperar man ang mga negosyante. Gain klaro ni Novero Action Fred nga hindi ini mandatory para sa mga negosyante kundi gina-encourage lamang ang mga ini. Liwat nga magapatigayon si Novero Action Fred sa isa pa kapag sinapol, upod naman ang iban pa nga mga negosyante. So sa mga nag-alaten ng members ng business community, wala man to siyang position nga tuno. Very cooperative sila and very participative. Dapat yan, si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Halungan gid naton ang aton nga ikayong lawas. Agod malikawan ang mga masakit, dapat epektibo nga food supply ang kaaksyon niya sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una, sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Basi Banisa Mayo nagatamyaw siya. Happy birthday kuno kay Miss Dorel Cabato. Kay kaadlawan subong ni Action Dorel Cabato. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalak na. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Muning lang na kay Parkon na salamat kuno sa pagtamyaw sang anibersaryo kag kay Idi Laos. Good morning man. Nagaupod sila kuno ni Nana Isabel karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
basta magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Kay Jiri Espanola Labrador sa Talisay, good morning lang. Diri kita, babae nga nadakpan sa bypass sang Kabangkalan PNP, ginakabig dako nga personalidad kon pagduso sang duga ang istoryahan. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na friend, ginakabig sang Kabangkalan PNP nga dako nga personalidad kon pagduso sa illegal nga droga ang babae nga nadakpan sa buy-bust operation sa barangay Biniquil, syudad sang Kabangkalan tinalikdan nga adlaw. Suno diri kay Lieutenant Colonel Mary Rose Salve Pico, hepe sang Kabangkalan PNP. Ining suspitsado nga si Nicole Taga Molila, kilala sa Kabangkalan nga madugay na nga naga-operar kag ginatudlo ining top 3 target action na friend. Dugang panipiko makapila na kabeses sa dakpan sadto si Tagomulila o galing wala mapasakaan sang kaso bangod minor de edad. Apang karon ginpasiguro sini nga mapasakaan na gid sang kaso ka 23 na siya action friend. Ang suspitsado nakuhaan sang 45,000 pesos ang ginapatihan siya mo, 500 pesos nga buy bust money, 40 pesos nga cash. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Mga blatter entry pagkatapos ini. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. This time check is brought to you by Joel. Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patro. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Aristado sa may basta operation sanday Nico Bellosillo, 32 anyos, soltero, kag residente ni sa Purok Himaya, Barangay Mansilingan, diri sa syudad sa Bacolod, kag si Gerald Paul Basiliate, 32 anyos, kag residente ni sa Barangay Igihan sa syudad sa Bagoy, ni matapos nga naaktuhan sang mga kapulisan nga nagbaligya sa illegal nga droga sa area sa Zone 1, Barangay Handumanan, diri sa syudad sa Bacolod. So, diri kay Police Major Ruel Colanag, ang hepe sa Police Station number 10. In ang subject sa ila siling by basta operation amo si Bellosillo, sa diin nakuha diri sa suspect ini 4 ka plastic sachet sa suspected Cebu. Kagini may bili ko na market value nga 6,800
pesos. Nakuha man sa suspect ang isa ka unit sang motorcycle nga ginapat niyan amo niyang ginausar sa pagtransport sang illegal nga droga. Karon ang mga suspect nasa Debillosillo kag Basilicate ang ditinido karon sa custodial facility sa Police Station number 10. Action, Alvin? Yes, sir. Kamusta ang development sining investigasyon sa paglutang kagabi sa isa ka 59 anyos? Yes, action Fred, nagapadayon man ang investigasyon karon sa Police Station number 7 led by Police Lieutenant Conrado Espino, ang hepe sa Police Station number 7 sa pagkakilala sa mga suspect responsable sa pagpatay kagabi kay Geoffrey Parandas, 59 anyos, action Fred. Ang ining biktima ay matapos na ginluthang sa iya sining puluyan, more or less mga alas 6:30 na kagabi sa Phase 1, DC1, Regent Pearl Home sa Alihis, no? Ang subject reaction Fred, o kung ang suspect rather, tatlo diri ka unidentified gunmen, o kung unidentified person. And wala pa gid may baluan aksyon Fred, wala pa sa patod nga ang mga kapulisan asto sa pagdusisa sa motibo sa pagpatay diri sa biktima. Granting ang biktima bala aksyon Fred, ginaligar fixer, ginaligar man negosyante, kag may info pa subject for confirmation may anggulo man diri nga ginatutukan ng mga kapulisan dahil ang biktima involved man sa illegal nga droga. Amo gani kay ang gamonitor ako kagabi, bati ko ga panyapon ang ginlutang? Yes, actually Fred, panyapon sa sulod sa niya sining kwarto sa panyapon ng biktima sa sulod sining unidentified person. So kung tatlo ka mga suspect kag the reaction Fred nga ini siya ang ginpasulod sa kwarto kag ini siya ang ginlutang action Fred. May mga base karon available naman ang dugang nga mga information base sa investigasyon action Fred sang mga kapulisan tas makakuha kita diri sa pinaka-latest kay ongoing pa man action Fred ang ida sining investigation. Palihog gabi action Alvin kung anong armas ang gigamit kaya ang report kagabi do isa lang kalupok eh. Oo, may araman gani action na Fred isa ka lupok, may araman gambal nga duha pero at least may balon tani karon kay Police Lieutenant Espino and dadan na the reaction na Fred nga motibo kay ti gambal kita yang negosyante na initial information gani kita action na para ginakuha man nga hindi siya nagapautang man o nagapalending man that is why nga siya ginalantaw taman action na pa or rather ginalantaw karon sa mga kapulisan base may mga dugang pag ma-straight gid nila no ang may baluan gid brother no ang pinaka motibo sa pagpatay diri sa kay connection na Fred no sa kay Parandas. Jeffrey Parandas. So basi karon mangina available na naman ang mga informations kag that is why or rather ang dugang mga investigation in relation sa mga kapulisan. Sa dugang pagid naton balita action Fred sa station number 50 may bypass operation man nga ginpatigayon ang mga kapulisan pero this time hindi sa ila nga area rather sa lugar sa AOR abis ang iba nga police station kaya nga tabong bypass operation sa Purok Sigay Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod nga bypass operation mismo ang ginpamunuan ni Station 5 Commander Police Lieutenant Melchor Tolentino resulta diri sa pagkadakop man kay Geno Dadivas 21 anyos kag isa pa ka minor de edad action Fred ini matapos nga nagbaligya sa nga ginasuspitsoan illegal nga droga sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno po sure buyer. No, actually action Fred ang subject man sa nila sining operation ang si Dadivas so di nakuha diri sa suspect iling 14 tanan kaplastic sa siya isang ginasuspitsohan shabu more or less 4 grams nga may dangerous drugs board value 50,000 pesos. Balita report sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Muning lada kay Christian Rua, dira kay Ming Gallego Gapis kag kay Grace Paz. Good morning. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, Radio Philippine Standard Time las 5:59. This time check. Aga kay Jubal Trinidad, kay Annalyn Hardinico, kag Flora May Bacole Mirasol. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon
sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,